Ang Santos nga Rosaryo sang aton Iloy Santa Maria, ang mga misteryo sa kapawa. Ang timaan sang Santa Cruz amoy ibawi mo sa amon mga kaaway, sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos nga Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Hesukristo, iya anak nga bugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kadlaw na banaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuusang Diyos nga Amay nga makagagahom sang tanan, gikan dito magakaripa siya liwat, sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkan unamon sa matag-adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, ngayon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, ngayon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, ngayon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo, siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag ni Jesus sa suba sang Jordan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkan unamon sa matag-adlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, ngayon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, ngayon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, ngayon kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya.
ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bungas ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bungas ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bungas ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bungas ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bungas ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bungas ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bungas ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Imaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kagdalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyad tong may dako nga kinahanglan sang imong santos nga kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpakilala ni Jesus sang iya kaugalingon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkan unamon sa matagadlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bungas ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bungas ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bungas ang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo,
Ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bungas ang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iluysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bungas ang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iluysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bungas ang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iluysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bungas ang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iluysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bungas ang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iluysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bungas ang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iluysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bungas ang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iluysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyad tong may dako nga kinahanglan sang imong santos nga kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagsugod sang iya pagpanudlo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matagadlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Hagdili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bungas ang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iluysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bungas ang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iluysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bungas ang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iluysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo,
Ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, siling sa ginsuguran sa karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kagdalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyad tong may dako nga kinahanglan sang imong santos nga kalooy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Ang ika-apat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kagpatawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Hagdili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunuol wason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo,
Ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo, siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyad tong may dako nga kinahanglan sang imong santos nga kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, isua ang mga makasasala. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang iya Eucharistia. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matagadlaw, kagpatawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kang labi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloysang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyad tong may dako nga kinahanglan sang imong santos nga kalooy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Maghimaya ka Hari, Iloysang kalooy, kinabuhi, kinatamis, ginalauman namon, nagapangalaba kami sa imo, mga pinanubol nga mga anak ni Eva, nagapaninghakol kami nga nagabako, kag nagapanangis sa siningduta nga luhaan, busa igalampo namon, tuluka kami sang imo mga mata nga maluluyon, kag sa ubos nga matapos ang pagsubol mo sa amon sa duta, ipakita mo sa amon si Jesus ang bunga sang santos nga tiyan mo. O maluloyon, o mahigugmaon, o matamis nga Birhen Maria, igampo mo kami. O santos nga Iloysang Diyos, agud mangintakos kami sa mga pinanakgan ni Kristo Jesus. Amen. O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon kag pagkabanhaw sang imo bugtong nga anak, ginagom mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon nga nagapamalandong kag nagapangamuyo sining mga misteryo sang santos nga rosaryo ni Santa Maria Birhen, nga amon masunod ang iya ginatudlo, kag mabaton ang iya ginapanaad. Paagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa pagpakig-away, apini kami batok sa mga kalainan kag mga siod sang yawa. Nagaampo kami kang mapainubuson,
agud ang Diyos magsabdong kanana, kag ikaw o prinsipe kang langit nun nga mga hangaway, paagi sa gahom sang Diyos, itagbong sa impyerno si Satanas, kag ang tanan nga mga malaot nga espiritu, nga nagalibot sa kalibutan, nga nagatuyo sa pagguba sa mga kalag. Amen. Dumduma o mahagop nga Birhen Maria, nga wala pa pagdungga kutob sang pagtuga sang kalibutan nga imo ginbayaan bisan isa lamang nga dumangop sa imo. Busa o iloy kag Birhen nga hari sang mga birhenes, ako nga makasasala sa pagpalig-on sang amo nga paglaom, kag sa pagbakho tungod sang kabugat sang akon mga sala, nagadagup kag nagaayop sa imo. Dili mo isikway ang akon nga pag-ampo, hinunoo imo nga batunon. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.